Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati, Region 1, pagkapalagad kita sa nabilin isa ka oras. 21 minutos karon nga adlaw, Huwebes. Petsa 24. Sa Huwebes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato sining nga news team ato sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events opisyal nga nabalag sa police blatter entry ato sa Kapolisan Central Southern kag Northern Negros. Ato sa nga patrol 2 crossword patrol kay na panagalambiyo sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat gabantayan kagaton naman liwat imulsuhan na matamat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Ara sa action dyan Diaz ka mga responder balik back to back. Was-was ko naman, Ariel ang kaon mais, importante, while la Malaysia, aksyon papang, Nixon, tahong. Ato mapagbantay sa mga balita, update sa nasyonal kag international monitoring center sa Aksyon Radio Bacolod. Tag sa ka-Huwebes edisyon, buylog nato na porsa, Aksyon Dale Salazar. Opda magkita sa ato sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side si broadcast engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert action JM by Kim.
Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Siradsang Bago. Ang porsa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suway sa Kilandan. Ang inyo sini alagad. Ang kurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilin isa ka oras 19 minutos. Isip-isip na naman, ini naman ang numero sa kalendaryo sa mga ihada kagihado. 92 dias na lang ang nabilin. Pasko na. Nagagulugalo mga aton kalangita, no? So naghana naman siya mag-ulan. 99 dias na lang ang nabilin. Goodbye 2020. Welcome 2021. Wish you a Merry Christmas and a prosperous New Year. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Magabi nila kay Totosa ni Losada, ho? Ang driver ni Vice Governor, my good friend Jeffrey Ferrer. Maruk-urok sa Totosa ni Losada. Tauhay ko lang schedule yan. Si Toto Samuel Castillo Armita, ara na. Nakatutok na sa atong siringa pagpangalaga. Salamat kayo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:43 na. Unang kabayan sa ato siling papalagad, giradulong sa inyo sa kaluwansang Naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol. kag ini mga porsyon sa ato siling para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. kag ang ini mga porsyon
balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:47 na. Ang aton sininga kalangitan daw nagagulugal-om, no? Daw damo gid gal-om ang aton kalangitan, kabay pang hindi na mag-ulan. O mag-ulan sa medyo hindi lang gid baskog. Kaya nga aton na dayon nga worry ang pagbaha-baha sa pila kabahin sa aton Bacolod. IPM kung ano man kung isa hindi kinyo ang inyong mga basura gakawigit niya kung gabi uli kami kada ni Papa kada gabi may mga basura ganyan kinarton, sinakop, plastic gakahulog sa nakargahan basura ka IPM kapin pagid ko mag bulubaskog ang hangin kadalagan sa lakyan na sigurado kung may tabon ang babaw amat-amat gigadagdag nagabidira sa kay Ernst Costoya sa Valladolid aton Casimario napamati siya salamat gid IPM paliyog lang hindi nyo man papasobray karga sang basura kung pasobrahan nyo gid man tabunin nyo kag hapinin nyo kasako di gali net pala karang hindi magkalaula kag magkalahulog sa dalan baka delikado sa mga motorista kung kisa makayasan kung dasi lagan mo sabi mo batos tong adalan bla gali mo kay sako ka basura kag plastic karton nga mga basura pila ko na ning imuno daw wagid gahalong ang IPM pigado pagdaan ng koleksyon nyo dugangan nyo pang ginapagwigit-wigit ang basura nagdugang na ang problema. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon! Radyo! Nagabidira kay Sir Ricardo Asentista. Si Sir Ricardo Asentista, migo gini ni Engineer Arthur Normandy sang barangay Takuling. Talay kami ni pag-birthday ni Engineer Arthur Normandy mo, si Mr. Ricardo Asentista. Ayos! Sige, i-check na ka ito sa nga patrol to. At sa nga Coastal Patrol, liwat nato nga kabustahon. Ang liwat na pagbalik, pamalaga de Action Jan Diaz. Sitwasyon sa Bacolod, again and again. Every night, sa Webes nato sa nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! May patrol! Field report! Yari sa Action Jan Diaz sa Patrol. Jan, good evening. Jan Pescarin. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Kampiyon na kondisyon Auto, ano ba? Ano pala malamang ginawa bla? na kondisyon si Action Jan Subong. Ako nakatulog kami na sa papang. Nakatulog. Kapanyapos papangway. Alam ka pa niya po na nakaon mga rin sandiya. Uwi ka namin sa ginposto ka sandiya. Kaya ka jutay liso. Di ba? Kananam sa maging kaon yung sandiya, no? Daw i-PM ko pa sa kani kaya na tanilig ko pa. Basi may anak patabla. Dala kabi. Ati tayo nagambak. Ako nagambak ka gina. Oo. Pawala-ulaan naman namon niya. Abi ko kaniya. Nagkaon sa bla nga. Nagbakal sa bla. Labakaw kami kay ina. Okay. Dara sabon sa Panokoy. Oo, tumangan. Ito bakit paglabay na mo na ba naman ito pula-pula ang sandiya daw kanamit ang tsurayaw. Gani. Kita ko kaya pag picture ni Papang Bla. Kada ko jutay kaliso. Ano ko namin ba? Oo, nang wagin mailisok siya na. Pag ano naman, pagbakal naman nila. Yan ang dako ganing nga 40 pesos. Tol ko dako nga slice. Yan ako nga pasandiyabe. Ginto nga pag inamon nga dawa. Kadlag ko pag isang amon ginto nga. Do ayawan kami. Ang bako, ari mo na imo nga dugaangkap kani aton siguro ni isang tinapay nga ano ni bands ko nagko. Si Why na bilin? Why na bilhin? Kiti
sigit puro-purukan to namon kay nakakaon sa nagpundo kami to sa lapit sa Panokoyo. Ang sa kabilog nga 40, ang sa kabilog nga tag 40 ka sandiya ubos yung kadua. Ay, tagwal sa pesos naman to kay daang do Ah. 1/4 goros ang slice. Abi ko yung bakal nyo bilog nga tag 40. Hindi kaya awan kami sa bilog. Ah. Dako daan. Kaya barato Slice. lang. Doon tag 25 lang kilo. Slice gali ang bakal nyo. Slice na nga mong ibakaw. Kaya mo lang ito nakita na mo slice mo. Kaya Abi bilog ko- kaya awan kami kaon. Abi ko yung bakal nyo bilog tapos gipa-slice nyo. Slice na gali bakal Buhay nyo. na. Bukas na. Baka lang kami bilog kay ang 3/4 dalon simo. No. May machimpo bla kayo makalabay. Kasi matimingan naman ipapako sa magpuli. Daga Arias la kusa mo. Okay, usually may mga delivery ko rin ni Iloilo. Oo. Nakado ka pagkabalo namon do alin ni Iloilo ang ila ra nga supply. Iloilo Hindi pa na, kamo oo. nakita. Way kontat ila nga supply sa igadalan sa panukoy. Basta usually mga amo nga shampoo pero ang kabalo ka kun mga dito rin mga baldom nga mo gini nga shampoo actually kay nabot sila or earlier. No, diri sa may dulid. No, sa dulid na bala do mga summer season na dahil ilay nga tagtagana yung kunaming ilagin ka ani. Sa No? barangay Mabini. Mabini na kana. Tamo Ah, ginasabi kayo isang summer. Damo na basta summer, damo na ka tanom sandiya mo. Kandi milon nakalabanan na mo ginadahilan nga mga bakal gid sa dulid sa dalan kita mo. Oo. Ano na nadayag raya na naman ang baligya sa sandia, madaglaligya sa milon, isa may badala pa na kamatis, na nga bilog. Ang gold pa ginabalang pakwana, do damo man da sa ilak, sure, right? No? Kalubay da, dala bligya si kadalan da. Oo! May kalabasa, balik ko kisay, kung man nga niya. Damo na da, kaya bulo bahador, di kumpara mo sa bakulog ka magbakal ka eh. Yes, Oo. even ang sandia nila, Oo. barato kung digto kay do tag 20 lang ya or 15, kung Mas damo-damo bulo bahador kung sa puno ka magbakal mo. Oo, kay titigtugin mong sa lugar kagamog ito na ila baligya sa may dulid dira bra. Oo. Ganamit man sa ilang sandiya kay katamis blaw, Mhm. no? Hindi common bisa dulid dito do tagla kita sang green ginablang palibot ang yang panet. Correct, Para correct. kita na do light na do may correct pero kanam katamis ang unod ako sa ginakakaon namon. Oo. Ari mo nga kaon nga duga kita di medyo Gani. matultamis man Dali ta. kay kung magkaon ka sa diya, dali ka mabusog kag dugay-dugay ka pangihi. Kana. Kita mo tubig mo, gamit Oo. tubig ka ba? Gani. Muna na guro yung problema, ba na kung kakao ka sa ndiya, kay kita mo, itman sinugay ka pang i-action direct, no? Gani. Ano, ito mo na, no? Ang sa panukoy gina, may nagamaligya, dra, kamalugin ko, tapos sa ni programa, dali or buwas, tamo kita na madansa naman mga binakal, kita na, tundo sila, gina-action direct, ito mo, kita sa ndiya, sa mga supply, ang sa may panukoy nga area lapit sa sa may hospital da Pablo General Hospital dala dampiak sa nagkiling mga pulo pagkuan karon nga gabi patulari kami sa may downtown area abi kani namon mga alas 10:30 pabla matapos ang biyahe pero basta mo ni oras so nagid masado sa aero man di siguro klabanan sila naggapi na uli naman na lang kay para bla maka temprano pa man sila nga pulo paway ang mga driver kaya kung nataw mo diri sa palibot ang directiway na magid may nagaulat diri nga pasero Pero may salakyan pa. Why na salakyan naman kay why naman okay. pasero din mo Ubos na pasero da. mobos na. Doon na dala lagi nila halos tanan temprano kay kabalo kang pick diri ko na muning oras kita mo damo wala pasero mga inspektor mo na alas 3:30 sang hapon alas 4 alas 5 alas 6 alas 7 mo damo pa dito pasero pero usually ka ubos kin na nila tanan madala gid na nila po uli action ang problema lang dakit mo na tulat lang gid ang mga pasahero kay limitado ang numero sa mga salakyan nga nagabiyahe nga nagapakato pa kare no sa isa kadlaw action kabalo guro nga ano man pero pasensya laman kagti gawla tulat lang ang pila naton ka mga ka-action nagsunod karon gabi ko na to mo diri sa may kilid lalapit sa Dumont Tower may ari naman din ang magtinulog mangyapon sa tutinlo na di mo wali may katulog abi nga mga kabalo ka na no, mga ligaw-ligaw sa dalan nagalibot-libot lang so mga sila balik sa may ano bala sa may tubang bala sang kilid ka Jollibee gatos lao di bla dampe
sa sidewalk na din may nagtulog-tulog na din ang mga sa kilid-kilid lang gatiner. Mantika plus talas na sila karton wala man sila ginano kapulos kiti when may man sila tulugan gid mga kaluluoy man sila dire pero pulis na to sige gid ang biyong katindo na sa balibot sang downtown area no do ang ari dili kay PM dampi sa amon kay bago na nagalin nagapangakot sila sa nga basura actually ginibot naman ilang downtown nagatong nga pagsikyad diri do it's so far do tinlo na magid no ay naging pasado sa mga basura actually nga wala pa na panghakot sa aton nga otoridad karami sa aton panyampo do galing kay na hindi tanong ako sa langit bago lang gido antes ko di magpura magsulod do kadamo galong ari gid juli damo gid jalo maksulere ko pagkilikot kuan daw gibituon na why bituon pero dito sa may east na portion wala to na tons kilang ital medyo hawan to ya sanag-sanag to ya sa may proper ya gabi galon to sa kilang ital no grabe ko binisanag gali galon sa nga siguro na blang na luka nakap ang bulan bla sanag sa pagkita mo gid puti nga galon may nagatipon no bilog gitri dire kit sa may central amo gid dire ang medyo magulog-umo na panahon basta mo sini at i-preparar ka gid ni kinali ko ng balay mo bas mo lutaw bla sa baha bla kon malangalang la ko mabubong ulan hindi gino puro-kurok tulog kika mo budlay magpuro-kurok tulog base la ko na nalingaw katulog katapusan gid rek imo balay gid nagaruto lutaw na tubig disgrasya pa inam paglakat namon dire sa may area sang Lacson like atubang bala sang Corazon Doctor Montalibano Memorial Regional Hospital may pipila pa aksyon rek yung mga nagatiner grabe sa gwa kay kabalokap may ara ginayang nga mga kaaksyon naton nga wala dito nagtiner sa may kay sa Luyo no ni Barangay Kapitan Madeline Diaz kaya gusto na nila nga post sa ila kung mag-communicate sa mga taga mga security guard kagiban pa kinanglano na po sila mabatian no may ara gila dito nagtiner kapulopongko pero pagka po sila mga tiyempo mas maayo kung dito sila magtiner ko may space pa dito, no? Kaya kabalokati, dito may tabon, hindi sila matunugan, hindi sila matugnawan. Pero may ato pa ito nabilin kay Kapitan Madeline Diaz itong area. May nabilin pa to? Damo pa ito nagkarabilin. Kinapakaon niya man ito Japon ang sunarek. Nagtabag sa sako, pero may kusabat sa cellphone. Kaya kay naka-charge sa cellphone ko. Damo pa ito bilin kay kita mo rin sa mga post siya ba? Gani. Dugay-dugay, tignan mo sila kapanagtag sila pagkaon, may mga pamahaw sila ginapanghatag, tubig, kanana namin nag-inabot, pato nga bulig kaina, wala labot, abin sa food packs ng gobyerno, no nga ginapanagtag nila, may harap pagin sila yung ilaman nga ginatag ng pagkaon sa mga watchers, no nga dara. Ay, dito ko napanyaga nga ni Gurudo, dala sa pagkita ng ilay. Pamahaw, may pamahaw pa, may kape, pero nga ginapanghatag si Kapitan Madeline Diaz, action na Anyway, Tris Bacolod naman, kay na may balon man naton mga kagsyon nga sa Bacolod may 12 ka mga barangay na mo nila nag-apply para mag-drug clean barangay sila isa na dira mo barangay aksyon na rek Panokoy? Ang barangay Panokoy nag-submiter sila sang requirements kaupod sang 11 kay ban pa nga barangay nga hopefully ma-declare sila nga drug cleared barangay at yung balda ni Sir Nicolas Gomez ang tanang requirements i-deliberate pa sa pag-abot sa October 9 Dris Bacolod ang deliberation subong mong sang Regional Oversight Committee ang iba nga po pumangkot ano nga mga barangay ang sa listahan nga ginpasa sa aton ni barangay Kapitan lado ni Piraya Negros Head Sir Nicolas Gomez may-ari di barangay 11 hindi ko na barangay 11 man 11 na rin sa ito lapito ayaw gali no barangay sa 11 kilid ka JT Hotel bla barangay 11 boss ang pakulong ang barangay 11 alas tupad sa barangay 12 tapos tupad sa barangay 12 barangay 13 ano sa no? Pero may barangay 11, may barangay 13 pag inagsurarek ka nag-submit man sa requirements. Ang barangay 13, ready sa may lapit SM. No? Sa tupad sang Bell Hotel. No? Ang barangay 22, ang 22 din ka rin pangalit sa may 22? West Negros. West Negros, actually sa may City Health. Tapos 25, barangay 25, man sila, Linda Bipang? Sa Gonzaga, kung 25, si Papang nagsunan ko nga map, Barangay 32 is
araman, nag-file man, o nagsubmit man. Barangay 34, dari sa may, action rec, sa may, obra sa may Rodriguez Baybay. Oo. Barangay 36, dari sa may Planta Hotel Dampe. Okay. Balikan sa action dyan. Sa ginalawag na action dyan mo ni mga barangay nga kandidato sa pagka barangay drug cleared, no? Kung ginahimo ini, kung ginapatagayon sa Philippine Drug Enforcement Agency. Action dyan, please come back. Yes, no, after action rec sang barangay 36 sa Tabok nga sina barangay 39 nag-file man o nag-submit man, and barangay 41 diri sa may tubang sa NGC Lapet, no? Sa may likod sang East Dabalalo, West East sa may Tanandra, basta sa East portion ng syudad. Barangay Pilisa, no? Nag-file man, nag-submit man sila. Barangay Granada, kaya ang barangay Panocoy. So tatlo lamang ka mga named barangay, may isang ka mga numbered barangay mo ni ang nag-submit sa ilang mga requirements kag papeles nga ginatawag nila ni Sir Nicolas Gomez nga intention letter of application for intention to apply para maging drug cleared barangay. Saan ang deliberation na dyan? Action direct? Ang deliberation saan na? Ang deliberation sa October 9, dali sa may Bacolod. Zoom na bro, no? Zoom? Hindi. Personal gate. Personal gidya. Okay. So, gina-expect na nila most likely, inakakadto naman na sila galit sa barangay action rec, ining PDEA, ginawlat na nila makakadto ang mayor, ang alkalde sang syudad, o ang tiglawas, grabe, ang makadto man sa regional director mong, ang sang PDEA, makadto man ang regional director sang Department of Interior and Local Government o kundi DILG, kag ang iyaka Department of Health Action Rec. Kina barangay, te presensya nila ara man ang ilang kapitan or ang council nabi na posible sa meeting kay pagka 9 gid Action Rec, mabalaan gid yun ang resulta. But silingon kinanglan na nayapat kay yes mong magambal yes si PDEA, magambal yes si DOH, magambal yes si DILG, magambal yes Action Rec si DILG, PNP, ang police, ati pasok sa banga na din action rec, no? But silingon sulod na dayon kag ti aprobado na kung maisa lang draga mag-no, hindi Japon qualified action rec, no? So dapat apat gid sila nga ini ang mahambal nga okay. Proven na no nga wala na gid grabe mga drug suspects, wala na gid transaksyon sa illegal nga droga sa lugar o kun na mabi bisan magkinano drug rec wala gid labahid sang illegal nga droga, di dapat aprobado na at pasok na sila tanan action rec. Pero kung wala naman at wala man no hindi man ma-approve. Pero actually diri sa may syudad din sa Bacolod lamang sa province of Negros Occidental may ara man action rec ng mga barangay. Pero ang sa diri naman sa province of Negros Occidental wala pa na mensionar ni Sir Gomez kung ano nga mga barangay kay 52 kabilog. Okay. Pero may ara ng mga banwa kag syudad. Ang mga syudad nga may mga barangay, hindi tanan nga barangay may mga barangay pila lang ka barangay dira nga nag-submit sa ila intention nga para padeklarar nga drug cleared barangay. Diri sa may syudad sang Bago, may Escalante, Himamaylan, Kabangkalan, La Carlota, Sagay, San Carlos, Silay, Sipalay, Victorias, kag Talisay. Syudad na. Sa mga banwa, may araman sa Cantoni, Mahinicaran, Mailog, dito sa amon sa banwa sang Isabela, Okay. may La Castellana, Pontevedra, San Enrique, kag Valladolid. So muna mga banwa kag syudad nga may ara sa mga barangay nga nagpasar o kung nag-submit o kung nag-sumiter so ilang mga requirements o kung application for intent nga para mangin sila kabahin o rather madeklara nga drug cleared barangay. So nato na Lalo kay dyan, ila subong daw kuan ang ila sini nga daw ginahimo nga deliberation daw sa do kay Sido ni ginisla kayo mo. Yes. Actually, pag-abot si na Action Rec sa October 9, nabasa na nila ang most ging requirements. Doon kumbaga confirmation na lang nadraya ka guro istoryanay. Nga okay. Pero I mean, ang mga requirements bilang nga ginapangita nila sa isa ka barangay nga mapaydalom sa drug cleared barangay, sa do kay Sido kag sa do ka Budlay man. Oo, gabi.
Pero tinailaksyon, rin yung ginapangayo, kay Kabalo, kung may mga barangay na silang ikatuan, hindi na kay Soriana, na sila action rin sa mga opisyal sa barangay, mga kapitan, mga kagawad, istorya na nilang pinaya, gabi na mga requirements, sila ginapangayo, dumudamo ko na i-comply mo nabi ang ginatawag nila nga community-based drug rehabilitation program, no? Sino nga member dira, sino dira ang mga listansya mo ni, ang police, ang station commander, ngayuan sa mo sini, listahan, pinaya monitoring, damo sa ginapangayo, pero tiyambal ni Sir Nicholas Gomez, tawhay man sa Blatsagon, sa Pumuloyo, kung may ma-declare dyan ang drug click barangay, imo lugar. Ang mga banwa, way pa schedule kung saan ang ilayang deliberation? Dungan man. Dungan. Kaya ang bal ni Sir Gomez, pero isa lang, ang requirement... i-impone ni sa tanan Isa lang ka lugar sa venue? Yes, isa lang ka venue, pero I think actually hindi naman ko needed ang presence pa sa like for example, hindi kinanglan nga magkatutong barangay nga mga official, kay na-meet naman sa PDEA, ulaton na lang nila ang confirmation ng action direct, formalization na lang kumbaga, mahimo inang pag-abot sang 9 action direct. So bakit ipabalo naman sila after sa deliberation, ipabalo naman ang barangay concern sa mga banwag syudad nga na-cleared na sila? Yes, oo. Informant. Yung mga ko kay Sir Gomez, immediately online, kung may result na, pwede siya kapagigangot sa may Action Radio Bacolod, or sila man mismo, mangin paagi, may ma-text na sila guro, ma-confirm, or dire, pwede man nato mapalaya ang Action Radio ng mga barangay, nga konfirmado, nga nanging drug lead barangay, kaya tiyambal din Sir Gomez, ang ini nga mga barangay subong nga nag-apply, pwede ilagin agyan nga bakas para lamang ma-make nila. Ang gwa nga dugin sala, gid nila mayo. Oo, kag-even ang barangay nga nag-submit action direct, nga ila intention daw gusto na mo mapadeclare, abal ni Sir Gomez, sila na mismo nang ita ginipagi nga para sila barangay dra matinluan, kay para pag-submit nila, ila tigto nga ginabubo nga kakapoy, kag nga pagpanomdom, ang paghimo sa mga tika nga surik para mga drug barangay, magaan mabalas ang baylo, no? O kung sang balik nga maayo action direct. So, puli ang mga barangay nga ini, nga kung damo-damo gid mamadak, pero abal ni Sir Gomez, maagi sila sa buho sang dagom action direct, no? Kaya hindi ginahapos ang deliberations sa Regional Oversight Committee action direct. Anyway, Tris Bacolod, according kay Sir Pico, hindi man problema, wala pa gid lagko nga volume sa illegal drugs, do may nag-ooperate dire kay kapigado nga daan sa publiko, do makaka-drugs sa munisipyo, hindi ka kakaon imo, droga-droga ka para alam karon nga. Gali kami ara gid jang gatilaw gid nga inspired sa pandemic. Ang pandemic wala do gina sandigan nila nga bisan paano makabaligya sila action diyan. Sa bagay, may ara, kinakasya ka take advantage. Pero take advantage, sila kabalugig ko yan, pero tigil ka brato, goro, ito pilao lang na goro, yung pabaligyan nila, para na mabaklan blas la. Pero kung nataon naton, kung sa aton yung mga tanan nga, mga pumuluyo, o mo na yung sitwasyon, dapat siguro, paiway, taradala yung mga legal drugs na kahit after sa nila, amo man Japon, no? Wala man Japon, hindi pa gid yung mabalik gid sa normal gid. Makuha pa kita builo naman para balik ba tiya gamat-amat ang surek ang sitwasyon nato sa Bacolod, no? Ano man na, ang karon yung gabi sa Gyapon pa kita nga gabiyong paglibot naton diri sa plaza publika sa Gyapon sa downtown area. Dire-check nato na pinakuluy sitwasyon karon yung gabi ang surek 3. So far, malinaw nga palibot sa syudad, wala sa nanuman nga mga criminality, so grabe mga aksidente sa mga dalanon. Inagina mo sa nakatanto nga damo, no? Especially nga may mga casualty kung mga nakalamatay abi sa mga aksidente action. Even nga mga insidente kagiban pa kriminalidad, ongoing gyapon ang pagpatigayon sa mga check-up points. Lacson area may check-up point, NOHS may check-up point, Alihis may check-up point, dumudamo pa sa gyapon check-up point. May mga anak pag-insidente nga dahil random bla, na kundi na lugar magkatong pulis actually gulpi na sa mapumundo, daraya may checkpoint isa dayon. Bisan sa mga sulod-sulod sa mga barangay, kung kaisa gina-check nilang check up gid sila actually, no? Iniguro part man sa ilang nga measures agod nga mabulig-buligan ng gobyerno para matatap kag rather ka para mapalong na blang ka mauntat na ini nga problema sa COVID-19 actually. May gabi lang dira kalik kay Elmer Maynard Kalimpos, Black Elmer bla sa una ang OJT action direct, no? Naga-monitor sa karon nga gabi. Salamat din. Sige na pamati da. Lawagon to lang imong ngalan, kito ka pangita. Kito do abala do lapit lang kuno Black Christmas action direct. Kito ginano gisa ko ginatugnawan gisa subong. Kaya wala gisa sang kahakos actually. Pangitaan niya. Pangitaan. Oo, ganyan ako ganito.
iti tansa mo na niya, bako malawaga ko lang yung mga alas sa radyo. Mga pamalila si Elmer Maynard Chilimpos, chansa na ni Mer. No, ado pare-pareho lang kami doon sa kinala, ito na malawaw. Na pwede ka tanga sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin. Ayun, di purma. Ang kilala, ano lagi po sa Davao, no? Basit na pwede sa kantang sana ngayong Pasko ay magka-jowa na ako. So, mamo kinasa na ako. Ito si Asher Paged. Si Papa Paged. Si Asher Paged. Kuro sa Barangay 3 to. Daw mamo. Nagamo na ito. Si Asher, kasi kuwan mo la, inang manugtahi, bla, si ang klaro ni Papang, bla, manugtahi. Manugtahi ko no? Sino na pang? Kilala mo ko nung manugtahi? Si nanay mo, gulugin na namin yun eh. Si nanay, ano na, manugpanahi, bla? Herminia Rodero, no? Rodero? Herminia Rodero. Herminia Rodero. Ang sastre na bla. Gapamati pala kung sa ato, no? Yes. Gapamati. Mga gabi lang kayo Police Captain Elmer Bonilla. Nag-monitor ka sa ni gabi. Ate, guro, ligwasa kay boss may klase naman na sa. Gani. Man, kaya Police Captain Armelin Vargas, nga daw Pulau Bugtaw, kapag tagayon sa checkpoint, dra. Oo. Iya nga ginalibot kinarang kundi sa nga area ga pero may checkpoint sa may area sa Sigasco or sa may circumferential road. Galibot kisa no? Galibot kisa. Gani ang bako binabirahan mo ged. Dami na uy, may mo. Wala kami kaso hindrance sa police station number 6 Zaxarek, no? So pa na ang pinakauling sitwasyon ay si Kapitán Madeline Diaz kiliman gabi kay Sir Jonathan Axrex ang barangay 80. Yes. Mama na mag-aksyon ang pinakasitwasyon sa palibot sa sunod. Bantayan ang pinakamaksyon balita tipon sa pato de sigapon sa tumaday naman nga paglambiyaw. Mga kaaksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa ang taglimot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat ginaksyon dyan, Diaz, sa live report sa Patrol 2. Crossfire Patrol, back-to-back na kay Aksyon Papang Nixon Taho. Ang sitwasyon sa Bacolod Plus, sining report ya sa posible deliberation ng matabo sa mga kandidato ng mga barangay na posible mapaidalom sa ginatawag nga drug-cleared na barangay by October siguro. Ilatunta ko na ano ang mangin resulta sini sa mga barangay sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Balikan na lang si Action dyan sa finale. Kaya sa nga report na balik kapapalaga niya sa atong sining palatuntunan. Ang report na Action dyan diya, sigiradulong si Sakalaman sa Life Extension Clinic.
report pa ni aksyon na John Diaz giradulo man sa iyo sa kalawan sa Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! magabila kay Tokayo Erika Moico kag kay Madam Vanessa Mayo naga-monitor sa ato sa Pamalagat. Kamusta dira si Mama Betelao sa Binalbagan? Magabila kay Mama Betelao sa Binalbagan. Kay Manang Bekelao, kay Kumari Jan Silao, kumparing Nelbert Adlan, Toto John Berg Jod, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod, kay Hado Aljan, sa kay Nene Lao. Ko sa mga pump boys dira sa Maysial sa Binalbagan, huwag sila untad ka pamati dira sa ato, no? Sa mga empleyado, security guard, sa Kedan, kaka-accounting department, tanan sa Biscom Binalbagan, ga paurok-urok gina sila dira. Sabi naging si Miss Nora Di Mabildo, kag si Mr. Levi Frias. Mr. Mrs. Lowy Di Paulan family, kasi mga dungganon boys da, mayo lang dira kapag paurok-urok, no? Kag man dira pamati. Sa kay Pegasus, nagabigid kay Pegasus, kay Madam Tina Mabugat, ang manager sang Mang Ising, ginasal dira sa reclamation area, kag kay Police Colonel Calixto Mabugat, ang regional director sang RIAS diri sa Western Visayas. Magabi dira sa kay Spark Lee. Spark Lee, good evening. Sa kay Marian Hinovea, sa kay Chona Natuel Obida. Kapaurok-urokin sila. May gabi dira kay Jocelyn Tuhaw, kag kay George Nibraha. Dira sa Maestela A. San Miguel, La Carlota. Alina kay Rosalie Biliorente. Makaryotan, may gabigid. Kag man dira nga pag-paurok-urok. Sa kay Sparkly. Salamat kay Sparkly. I-check na mga report na hagikan sa ato sa ring mga correspondent star by Action Principal Bilamor. Unang tas si Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Roger Gutib sa report Jer. May gabi, please come in. Yes, action na rin may gabi sa ating mga ka-aksyon sa Torman Sining ang mga balita action direct ikan dyan syudad sa Cadiz sa norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Mga balita sining aton man gintutukan action direct isa naman ka 17 anyos nga minor de edad action direct na lumos patay gid. Uy. Mga alas 4:30 takna sinigid lamang nga hapon natabo ang insidente sa bahin sang sitio Tokdo sa barangay Daga o barangay Mabini siya kwani boundary aksyonerek sang barangay Mabini. Okay. Dagang sakop sang barangay Daga ni Sitio Tokdo. Ang report nga ining 17 anyos nagpaligo pero pa naton makuha gid kon paano gini siya na lumos pero ang bangkay karon na yari na dire sa isa ka punerarya man sa syudad sang Cadiz aksyonerek. Residente ni siya sang Cruising Cadiz barangay Daga. Okay. Ang biktima gikilala ni kay Rogelio Bacusa. Sa siling na 17 anyos ang edad kag residente sa Cruising Cadiz, no? So, inigid lamang nga hapon na matapos siya gidala sa bayan sa Cadiz City Emergency Clinic ang iya sining bangkay
na examine dito kagin declared nga dead on arrival. Mm. So ini siya ang yara karon diri sa isa ka punerarya way na tumabtan kay na ang pamilya. Mhm. Sa buwas kuno magabalik man sila ka mausisa naton ini kay aton man nga ginusisa ang investigation section pero ay isa ka investigador nga si Police Corporal Jerry Velasquain, ang Oo. tumakontak ang isa ka investigador naman nga si Police Staff Sergeant Mark Caronilla. Mm. Hindi niya kuno duty pero tiya mo na nga konfirmado nga ang nalumos ari na karon sa bahin sa isa ka punerarya. Pro, ay pa naman pala. Ako na nagit ang ginkanina sa pagkalumos, is na eh. Mo ganay sunod sa report ng paligo kuno sa irrigation sa irrigation dabla. Oo, nga dado nga dado. Di kay balokal ginapunduhan nila ng tubig bala sang sindero kag daragakwa sang tubig ang ilan ang nga makina na Ah, ginasupply kag ginapatubig sa ila sini nga mga baguntanom matubo. okay. Gadalom na sa sinere kay kamalo ka halin na siya sa suba man mo nga gina-transfer dira kag ginapanawid dira man siyo forma sa makina kag bugaman sa mga katubuhan. Okay. So dalom-dalom na sa direct no kasi no sa report sa Robaton nga report sa Robaton halin mismo sa staff sa punerarya nga ang pag-abot gid sila pawagkot sila kung ano tabo niya nalumos kuno kay nagpaligo. Oo. Play dahil siya na Jeraw? Play dahil siya na lumos na eh? 17 aksyonerek ka. Why nagkainom? Kasi kung kaya ginom-inom man eh, ano? Ambot gani kay Nga sara isa, tigil ba ya, wag isa upo da, o gibaya asa sa mga grupo yaw, may basi may mga sara isa nanigo da? mo gani kay balok ka ba si balakon kabalok ka sunerek imo gini kolonity sapa-sapa man ni kon daw kahon bla nga gin kordon ng tubig bala para sa upo di ba si Gani? balakon na suyop sa makina ko nano. Gani, no? Why ta kabalo kasi muna inilang gabi na gin report nga ang katon di kagin verify naton dati konfirmado nga patay gid ni kag-ara karon sa punerarya ni Cirilo Bacusa nga taga Crossing Cadiz Barangay Dagating sitio Tokdo to layo to sa Crossing Cadiz. Oo. Magi ka sa sitio Bumbahan pasulod pa dito sa Tokdo. So, amo na, layo-layo ni siya gawa. Posilingon nga base kon na ginagaw ining mga grupo naman sa mga pamatanon. Gani? Kag base ako na ibala ang natabo na dahil sa ila to. Kung ano nga tinagyang guro ko na man. Sus. Pagka kwa pa ginagsudirect sang kompleto gid nga mga rason. Pero confirm nga may na lumos actionary kag patay gid. Siling ni Purpley Parsley niya, way planong syudad nga ipaswab test basi kung may COVID na. Daw wala man galing kaya na magpunerarya. Kali alin mas Cadiz City Emergency Clinic mo. May area tawag sa aton subong may kay kapangayo bulig. Sa may sitio Kalipaan sa sitio Kalipaan ining Purok Bravo na napakay bulig kay may ara kuno nga 77 anyos na napatay. Sige ang nakulbaan sila kay sila dalon tani kuno sa emergency clinic kay daw golpe lang nagtinga bala pero masakit magini. Sa hapo linggo sirado ang lockdown pag sa Cadiz City Emergency Clinic Oktubre pa niya magkagwa. Pero linggo ano na niya patay naman ito. Uy. Siling ko kung patay na may kontra na may kontra niya wala nagamasakit ni natigin tiksan ko maling isa ka punerarya nga siling ko may patay na kung gusto niyo kwaon siling niya pabuwasan na lang na Sir Roger kay kabalo ka basta mga aral patay sa balay ginapangayuan pa na clearance sa barangay ginausisa pa na sa Bihurt. Okay. So, ginagyan kamatyan. Siling ko, dalon ganila tani sa ospital. Ito, depende sa ilang kung dalon lang sa ospital. Kaya ito, magamon na ginapo, basi swab test blanao. Gani?
O, kag-golpe lang basketball man, karagtara naman na sila. Depende. Doon na tila ng ginawa nila, ha? O, ganito, depende na sila si Roger kung dalon la. Oo. Kung hindi niya man pagkukaon, niya tingin balo ka, ang lain naman abi subong, una pwede mo naman kuha na yun, subong niya lain, hindi na kuha pa na record niya sa barangay, kung ano ginang iya sininga kilamat niya, kung anong record siya sa tao na. Yeah, panabi-tabi man sila, no? At yun, kabudlay mo na sunerik, balo ka, mati na lockdown ng mga danso sa punerarya, dito kung man siyang napatay ito nga ang ginali ng kastigo man to. O, positive, pero yung nga pamilya nga apat bilog nga gin pang swab test, negative man gatanan. Gani. O, tikaroon na nagsunerik ang bana bla to sang atong ginupiran, bla appendicitis. Oo. Sa Queen of Mercy. Oo. Kasi, amo to, gaduda to siya sa to sang result, abi. Kaya man, ang result niya, naging-declare sila yelo, isang gabi, positive ko, no? Pero wala man yata nga result, pero pagkaaga, Martes nga, kwaon na sila si LGO sa Cadiz, una-una ko din, na Victorias pa to, kay Victorias tawag sila niya, kwaon naman kamuda, hindi mas Victorias niya. Di ba kami sir taga Victorias, di ba kami amang taga Victorias, di mo binutig, kay ang inyong result sang positive ka mo, resamon. Oo. O, taga Victorias, nagalalain man ang pamilya, kaya gaduda, gitlab lang may mga klinikar iro, kung ano nga natabo nga nakamuna, kaya nga sa ila to nga result, las 9:40 mo, apit sa las 9:30, apit sa 22 na, pero sa gabi, gideclare na sila nga positive ko, no? Tiga libog man ang bata, tisubong na, dugang libog lang sunerek, nag-text ako, direct kay man, ang ilang nga tindahan, ginpasira ni Doktora Maria Victoria Ibanez. Juice? O, gaiti, siya man, siling si Roger, amo lang ginasira nga mo, sir nga pangabuhian mo, nga ilang makabakal kami bulong ni Mrs. Black, bulong naman ka nga, ang bayaran naman sa hospital, 100,000 plus. Sus. Sa surod lang sang halos 24 oras ito kami to. Ginpasira pa ni doktora, kaya nga amon ko nga ang amon timbang nga rada. Hindi man na ang timbang na namon nga gibutang da. Gintawgan man lang na ni Mrs. nga magbantay sa Tiangge. Kaya atos ara kami sa ospital, kung pwede, kantuan anay kagipatigan na negosyo. Tigin pa sira ni doktora, tigin text mas doktora, dok maluoy ka man sa kwan, tigin ilan na bantay, ilan man ako nagitawagan, hindi man nalakos kontak. Sila ni doktora, diyan makol-call sa imo, kaya niya may meeting pa. Ari ko di sa province, subong. Huwag man siya ka-call sa akon, hasta subong, tiga paabot man nga ang pamilya to daw ga salig man sila ga kung ano development kaya tigipagin na di siya to kay ang sa pag-text nila niya si Roger, ikaw gid lang ang pagkakonek kay doktora mo, kay doktora man lang ang nagpasira sila sa amon Tiangge, ba maluoy man sa tani bla. Feeling ko abi mo pag POM ko to POM palagay hindi kaya ko to positive. Ang ako na to yabayaw positive. Pero silingkogin pasiraman gaya doktora nga amon nga lapitan ka lang ante. Ako si Roger Gutib, gani ko, pasira gani mo. Ang sa inyo na, positive ka mo, ipasiraman ni doktora, amo ginaguro yung ara sa standard balang nga protocol. Sige ko, pero bisan pa mo na, nga gina-explain ko sa imo, inko i-try ko Japon niya nga pangayoon ng konsiderasyon kung i-considera ng doktora. Yes. Matiway ko kamalo kung... Basi boss may development, kag matawag mo sa basi kung okay hawan nito, kung hindi, way may mo mag-asawa eh. Tiway tumay mo, sinaya kung hindi si doktora, kasi siyempre doktora ga, kung man nga basi kung resgo man balao. Gani. Amo na kasi, mo na karon kasi siya, galing kay doktora, tayo mo lang na makamagdaw na kasi siya ang head siyang kwan mo. Sa city health officer sa rigadaan mo. Kaya mo na, action Eric nga medyo mabulubudlay sitwasyon sa mag-asawa, alin sa appendicitis, nagkantos COVID. Alin sa ilabalay, kantos hospital, pa-opera appendicitis, sa pag-appendicitis, nagkantos sa Sintandro.
dito in quarantine. Kaya Ay. mo na lang makadtuan mo. 14. Temo to sila sa punerarya, sila nga, no, nga, sir, yung napatay na sa kalipaan, depende sila kung nalola sa ospital. Oo. Pero base swab test na, Hmm. nagbase kon IPWM sila tanan, depende sila. Hindi naman lang to eh. Sino kambal? Sino kambal? Ang punerarya eh, Ah, hindi kayo sila hindi ko, na yung ko, kung di ka mo ko na magkuha sa to, Oo. dalawang padala sa ospital. Oo. Ate, depende na sila sir, lalo sa ospital, pero base ko yung swab test ito, tapat pa na sila, POM na tanan. By fear na Ayan. ang gabantay Ayan. ligli sa funeral parlor, ha? Yan ay yati, Adblocks na? tapat yun. Oo. Pero kayo, lato naman ako ng ilang buwas ang punerarya, Ay, na. Erika, nag-quality sa akon. Ang ilaya paniguro mo lang kung dito sa ospital, at least kung clear to, kung madulong patay, clear man sila. Oo, manang amugid man yung matabo. Oo. Galing kiti, laban, base sa patay na, swab test kag base, blakon, declare man positive, baw. Bawa, di mo sila yung karan-karan ka naman. Problema naman nila sa Yes. funeral parlor, bro. Sila yung kagiguro nga, nano, man yun. Masili ka karong ano man nga pangabuhay ko ko buisit pa naman. Bago nang tadi nag-clear sa virus ni duga may virus naman. Ay, Ari naman, Ari naman. I would like to direct a situation, you know. Tuod, no? Sige, kilala ko, sila nga, Jer. Oo. Ginaubo ka, ginalanat ka, sinalaga kayo mapasikap, ginayon. Oo. Kaya para mabalaan. Sabi ko, ate, depende sa imo, bro. Ang kuna ko sa imo, kaya ko magranon ka man. Oo. Sabi ko, kung daw ginaubo ka, o kung sino panimalay mo, may kwarto mo na sila da, kamo na lang isolate. Oo. So, inom ka mo bulong, pastamol, inom ka mo vitamin C. Nan. Pero kung daw, halimbawa, isa kasmana na sobra, amo nati, Check up doktor na mo lang. Pa-check up na lang. pa-check up mo na pero siling ko kung sumbong wala na daw, para wala rin yung tragkaso, kabla mo, Gani. kulang ni Spaguaya. Kulang sa paway, kulang sa hilot-hilot ko sabla. Oo, ikaw, kahit kung pa-check up ka na yun, swab test ka gina. Oo, gusto na. Kung swab test ka na gani, kasiling na yung laboratory, kwarta naman. Masili ka dumayo ni. Customer rin, tapos kwarta na. Okay. Kaya kinam-kinam, lalay niya, basta kinasipon ka na. Pero kung basang amigo mo, hindi lang anay. Sige, at islamat yun dyan Aha. Sige, kaya mo kayo naman ko sa imo. Ulo, kwara na ya. Ulo, observare lang anay, madalas sa tuloy. Ano ba, kinasipon ka, ginaubo ka. Inom ka lang anay sa mga usual lang ang mga bulong. Kag kung daw hindi kin mag-ayo, ti amo na ko chimpo nga mapakonsulta ka eh. Ano mo na mo ito, balgasi ko, pero para sigurado man sa imo, ko may kwarto man ay isolate lang. Hindi lang naman gulo-guwa na ya. Oo, daso paina lang ang utensils bala. Oo. Nakapaino para daw paniguro, pero na lang yan sa inyo balay. Oo, gani. Okay, pero pagkatapos na yun mayo na, so ni mindset mo, gid nga mayo ka, di ka mindset COVID, di mo dayonan ka na. Gani, ustos. Ano dapat? Think positive, no? Hindi negative, no? Ay, hindi Think negative, hindi mag-positive. Negative, Oo, correct. Ato, gakon nga ko pare ang gawas na quarantine niya. Pre, don't worry. Siling niya ma-negative ka na. Think positive. Wala ko yati ma-negative. Tapos think positive. Na ano nga yung surya lang yung mutahungab la. Kaya basta ganun ma-negative. Think negative kagin. Hindi kayo... Bilo kayo hindi talaga positive, makapayo. Correct. Sa COVID, kinangulan niya makapayo. Negative. Dito conforme man sa. Oo, conforme man sa. Mayroon ko di kilala. Oo. Ya, nami kaligyan kumapiyon nga ako niya, damo donisyon. Namian bagay siya yun yung mapakuha niya. Namian bagay siya. Yan sa imo siya, kaya damo magkagit kilala, damo donisyon, damo magkadonisyon, kaya ate secret, punan na yan. May mga tao pa yung sutil nga panunduman nga muna, no?
Sige. May ara ka itong bumaton nga daw ka atag sa imo, pero ginakibang ka man. Ay, sus, swerte man ka mula, Action Eric. Ganun. Anyway, update sa COVID-19, Action Eric, ito 33 sa Kalisoy, may nagdugang. Kag 33 ang active, dawitay sa ka-recover, laban-laban na naka-recover sa aktibo, Action Eric. Kag salamat kay may ara naman nga naka-recover subong nga anom ka mga COVID patient, the patient number 91. Very good. Ang patient number una gini number 91, so ang number 93 fully recovered naman. Ang number 110 fully recovered naman. Tag ang patient 116, patient 117, kag patient 118. So fully recovered ini Action Erika. So parte mo ni madulong tanga report, balita kag informasyon. Pamyaw talaga ato nga kilala nga amigo nga gwapuhon nga engineer. Sino? Si Engineer Joseph Yanson. Tag ang aton nga kilala nga pumatigid nga fiscal Maido. Tag si Ma'am Lilian Maido. Nga nagapamatigid sa aton ang iya si fiscal kag si Ma'am Lilian. Namo diga para provision officer sa syudad sa Cadiz. Ang kag Kapadel Diaz of course, kag si Mr. Jonathan Diaz, Totojo Ilay Basanco, na nagapamati sa ito, Migo William Priya, si Marin George, Ma'am Jen, nagutsaga mo man si Migo Nonoy Manggubat, kag si Mr. Jose Diaz, sigla. Sabay, kaduaan mo man Toto George Ributon, kag si Migo Naldo, Migo Lando Bacroya sa Power Dream Cycle Parts, kaya nagwapo ng akong motor tungkol sa Power Dream. No? May jutay nga mga diferensya ng gigato pagkabuto niya ako lang da. Namian eh. Ang pahit. Report gigato sa Kalisoy sa balita oras aksyon. Ini aksyon Roger Gute bigay report tiba. Sama ko. Aksyon. Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon. Night Patrol. Magang salamat gid Aksyon Roger Gote live report dira sa may syudad sang Cadiz. Ang mga balita na Aksyon Roger Gote nga natipon dira sa may Northern Negros, Cadiz City, ginadulong sa inyo Imnasio. Para siya. Napaurok-urok si Madam Senya Kanyada Imnasio. Amo man si Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey. Happy listening kag God bless dira kay Sir Edwin Pineda. Sa kay Sir Arnold Vasquez. Wow. Hidla mo ta kay Sir Arnold Vasquez ba? Sir, musta ka da? Nagabidala kay Sir Arnold Vasquez and family. Tara sa Stonehaven, Granada, si Toto Jose Herson Lapinig Hunyo, no? Kay Kenny da, mayong gabigid, amo man kay Heaven. Napaurok-urokin si Heaven, no? Si Ray Jantan Villalun, si Mildred, Mainit, kag si Mildred Manait, mainit man yung akon mo. Mildred Manait, Lanaria, kag si Momo Moises, no? Si Dennis Richard Tiboroma, kag ang mga taga Energy Fans Club na may gabigid. Sa kay Jo Marie Caliso Gomez, ha? Kay Mr. Mrs. John kag Pretty Mahilom, kapaurok-urok, gid. Sa kay Jenny Fidislati, nagabid nila kay Marie Jenny Fidislati sa Valladolid, sa mga Sombito family da.
Sakay ni Dasi Guansida baw nagapaurok-urok sila ho. Pamati sa action night patrol program, no? May gabi dala kay Sermon Lopez. Gapaurok-urok pa si Sermon Lopez, gabi na pro gabugtaw pa siya. Si Toto Samuel Castillo Armita, again dira sa Valladolid. Happy listening, gid, no? Sakay Madam Rose Yanson Hongko. Nagabidala kay Madam Rose Yanson Hongko, no? Kaya paurok-urok man siya pamati, no? Ga-obra exam gali si Kwan. Kapulaw-pulaw si Sermon Lopez kay ga-obra para exam. Okay, sir. Tiwag kita da. Nagabidala sa kay Joanna. Sa kay Joanna da, happy listening. Paurok-urokin sa action night patrol baw ang classmate ko sa Gonzaga nga dalan kung wala ka ginabayaan basura mo. Siling ni classmate Georgine Honsay, no? Nagabidala kay classmate Georgine Honsay. Good evening, sir. Tamiyaw lang sa managalibot nga pulis para nag-duty sa Lisares, Lacson. Halin kay 4831. Tamiyaw ko dara si Restman Civilio Dona Caravaggio Milet Dalisay Rot Dauba Ronald Policarpio Melanie Miliorca. Ang panamyaw halin sa kay James Bibanco sang Agrocom Security Force. Wow. Good evening, upod kay Sir Martin sang Kanlaon Dos kag Fritz. Nagapaurok-urok kami halin kay Sir Jigs. Wow, may gabidara kay Kwan kay Sir Jigs, ha. Nagapaurok-urok pa si Sir Jigs sa Action Night Patrol program. Salamat gid. Kay Kalamay Delgado da mayang gabigid. Paurok-urok pa pamati. Sakay Zandra Rafael, may gabi dira kay Sandra Rafael, ha. Kag sakay Mac Koy-Koy. Nagapaurok-urok si Mac Koy-Koy, ha. Si Lance Ambahan mayang gabigid. Sa Bago City, Lidjo kag Gina Pagsubiro, ara gid. Si Juan Roberto Ranet Dilioso Sr. ara sa Damam, Saudi Arabia. Naga-monitor gid si Juan Roberto Nanit Dilioso Sr. Ayos, Sandra Rafael again may gabi, ha. Sige, ang iban karon naman. Naka-standby pa sa number 2 sa aksyon na Percival Bilamor sa Yasiringa Report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Reports. Gary sa aksyon Percival Bilamor, line number 2 sa report first. May gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagparamati ang Valladolid Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Joseph D. Catonina. Upod ini ang alert team kag ang Drug Enforcement Unit sang station nagkandak sang bypass operation mga alas 5 sang aga aksyon Eric, no? Kag dire ginadakop ang isa ka suspitsado nga ginkilala sa kay Josel Pilarta I Manunag alias Mig, soltero kag 23 anyos kag residente ini sang Purok Santan, Barangay Kabug, Bacolod City. Ini si Josel Pilarta aksyon Eric bali na baklan kag na sakuti ini sang aton kapulisan dira sa mismo sa may Purok Highway, Barangay Tabaw, proper Valladolid, kag nagbaligya sang ginapatihan nga Shabu sa aton nga Porsche buyer sa nga pulis kag nabaklan siya sa isa ka putos sang transparent sealed suspected Shabu kag na-recover sa iya posisyon kag control ang
anom pagid kaputos nga shabu sa iya posisyon kag kontrol nga nasulod ini sa itom nga kahita nga gamay kag digto na bawi man ang 1,000 ka pisos nga amo ang gingamit sa pag baybas ukon sa pagbakal sa iya sang aton nga mga operatiba. Kag ang suspect nagasakay ini sa 1 ka unit sang Euroflux 150 nga itom nga amo ang ginagamit sa iya transaksyon sa pag biyahe sa pagdulong sang amo nga ginadilian nga droga. Kag ang estimated nga bugat sa nga droga nga nakuha sa iya nagalabot sa 5 ka gramos nga nagadalaga naman sa market value aksyon na direct sang 34 mil ka pisos. Karon ini ang suspect ara nahunong sa custodial facilities sang Valladolid Police Station kag nagaulat sang kaso nga ipasaka sa iya nga nagbayular sini sang Republic Act sang Anti-Drugs Action Eric, no? Kag ini na pasikaso sa atong kapulisan agod mapasakaan sang nagakaigo nga pag panumbungon ini ang suspect nga darakpan sang pagbayular sang Republic Act 9165. Amo ini ang nakuha naton nga balita sa aton area of responsibility mayong kabilang sa kay Kapitan Chad Feria kag Honorable kag Gawad Jofred Kasapanta kag sa kay Don Gisrel Embultorio sa siyudad sang La Carlota. Ang inyo kaaksyon dire sa Central Negros, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Ay, aksyon! Salamat gid aksyon na Roger Gotib live report nila sa may area sang Central Negros. Ang balita ni aksyon Percival Binamor giradulong si Sakalawan sang Santon Plus Coffee Mix. Sa ato nga pagpakapi dapat hindi lang basta kafe. Kafe nga may 7 times ang vitamin C sang sa orange, kape nga may 4 times calcium sa gatas, kape nga may 4 times vitamin A sa carrot, 3 times ang potassium sang sa saging kag may 46 ka types sang antioxidant. Ano ni ang makuha mo Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix himo ini sa Santon, balonggay kag soya, kafe nga mayo ang benepisyo sa aton lawas. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na may bulong ka pa. Tulog na lang birthday ni Action Rex Cantong. Happy birthday, why kita na take out lang ako na. Sutil gini si Paper Par Slim. Ay gabi din na sa kay Mrs. Abilinda Carrera kag Mr. Itong Carrera. Kag happy birthday kay Jaylene Carrera. Alin sa kay Parita Mr. Mrs. Armando Cabiles and family sang Canada. Sa kay Mega Mags Ophelia, mayong gabi sir. Kumusta Canada? Raul Ferrerda, mayong gabi gid ha. Mandala nga pag paurok-urok. Sa kay Vicente Gatilogo. Sa kay Brexter Castro. Sa kay Elmer Quintoras. Sa kay Soset Yandog Evangelio da. At ito tawhay ang balita di Toto Mega Manx Ophelia para sa subong sa Eastern Samar. Layo ba? Korti man ang assignments ang migo ko ba? Sige, mabalik ang Action Night Patrol when we come back. Si Mercy Flores gali mayong gabi gidira sa imo, no?
nagapaurok-urok sa Nines Place. Kamonitor dira sa La Castellana. Nines Places. Mayong gabi dira sa inyo. At sa mga taga La Castellana. Mabalik kita, pagkabalik na ton. Report na action dyan. Pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalaw. Ang ning bahin ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte. Abtik Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon yung kag negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon
Ngayon Action Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato sa pamagad may nga bidira kay Mr. and Mrs. Gary Alositain and family. Dira sa siyudad sang La Carlota. Late Chonermi kay nag-walking mi sa seaside. Diri sa Hong Kong wala nabatian report ni Sir Roger Gotip. Salamat gid kay Mercy M. Flores and family. Halong kamo dira sa Hong Kong. Sa kay Lormin Patarata Tabora. Para sila sa Glendale, Granada. Si Joel Togle, Purok Saturn Venus, Barangay Singkang Airport, sa flyover the pit, gapamati gid sa aton. Salamat gid ha. Happy birthday lang kay Nanay Telma Rafael sang Mansilingan. From Hong Kong with love, Sandra Rafael ang naga-Tamyaw, no? Sige. Sa kay Jordan Montorioda, may kabigid. Pagmanan dira nga pag paurok-urok. Sa kay Mirna Onofre Cloud. Monitor Paslawa. Salamat kid kay Inday Blasada, ha? Paurok-urok kid siya. Again, kay Tokayo mo ikoda mayang gabi. Sige, balikan ta si aksyon Jan Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon dyan, sa balik ka report, tapos ka, Mac. Ginatos aksyonerik ka mga balas ang matagas sa kalibre sa armas dotang ang nahukay sang pila ka mga soldado sa 62nd Infantry Battalion digtuman sa area sang Sitio Ilihan, Barangay Buenavista, Siyudad sang Gilgan, probinsya sang Negros Oriental. Ini matapos nga magpatigayon sang operasyon ang katapos ng 62nd IB sa may amo mismo nga lugar sang ginaaligar nga ginahatagan sila bisang impormasyon sang anay miyembro sang rebelde nga grupo nga may ginlubong dito nga mga pagkabutang sa mga mismo nga lugar. Sunod diri kay 3rd Infantry Division of the 3rd ID Internal Affairs Officer Army Major Sen Pansito III ginbulgar sang nadakpan nga ginaligar nila high-ranking leader sa New People's Army kun NPA kagang ginakabing nga Vice Commanding Officer sang Leonardo Panaligan Command nga si Adidas Acero alias Baldo nga ginlubong sa lugar sa area sang Sitio Barangay Buenavista, Siyudad sang Gilgan ang gamit sa mga rebelde sa pagpakig-away. Dugang pa rin ni Pansito, ilaman na tukiban, wala labot gamit sa pag-away, digto manggaligin lubong sa area actionary. Kining mga personal nga kagamitan, kaya lamang sa mga dokumento, kag lisensya, sang isa ka soldado nga ginpatay sa area sang sitio compound, Barangay Luz, Siyudad sang Gilgan, sa itong Hulyo 2019 actionary ka. Amo ni siya ang
ging kilala kay Army Corporal Mark Anthony Kyokson sa 62nd Infantry Battalion nga Community Support Program Team. Dito sa area sa ginakaduan sa katapos ang 62nd IED, ila na recover ang 200 ka mga bala sang AK-47, isa ka metro sang detonating cord nga may firing device, mga dokumento, ari man dili mga ID, driver's license, kag passport sa ni Kyokson Action Direct. Dahil ba according to kay Pancito nga tinalik na nga September 17 nga recover man sa mga otoridad ang 12 ka mga naglain-laing armas lutang sa sitio Bungao, Barangay Makagahay, Banwal sang Moises Padilla, dili naman sa probinsya sang Negros Occidental. Balitagikan sa patrol ang tagribot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan sa imo silang report. May pahabol palagas. May kapidala kay Mr. Mrs. Parilito kag Beth Tagalog dira sa area sa Barangay Panukoy. Nagamonitor pas Parilito kag si Manang Beth Tagalog, no? Sa kay Henry Saladan sa Hong Kong, sa kay Buyet Binyas, Asusena Nining Santillan ginatamyaw kag ni Buyet Binyas, ha. Protasio Angelica Araman, si Rosalie Bilurente, ginatamyaw gid si George Nebriha, gapaurok-urok yun, no? Dara sa Barangay Takuling, monitor mo sa ton si Noisky Taihopon Jr. Ayos! Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sa Ligabanok sa Patrol Program. Webes, kondisyon, maganda community po radio. Balik ini buwas Biyernes, isa ka oras alas 10, tubto alas 11. Atong sa mga patrol, unit reporters in action. Nga nagpalagay kabay sa aksyon Roger Gotib, aksyon Percival Villamor, of course, aksyon John Diaz, aksyon Papang Nixon Tahom, ato kapiloto sa Patrol 2 sa Crossfire Patrol News Center, action Dale Salazar, technical partner Studio A, broadcast engineer Oliver Pason, back up kay Security Guard Tunong Banwa, back to back kay Security Guard Company with ITX Production JM Baikin, sa transmitter control tower sa Barangay Talok sa Bago, broadcast engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa kasama station manager, Action na Magbanwa, production chief, news director, Action Rex Cantong, ang inyong lagad ng Gorman Action Night Patrol Program. Lunes, top Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos. Hasta la vista, yung magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa inyo nga pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.